Sa ngalan ng Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos Amay ng makagahong sangtanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesu Kristo, iya Anak, kabugtong na atong Ginoo, nagimpanamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kaginubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw na banaw siya na nagalin sa mga minatay, kumayag sa mga langit, kanaglingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagagahong sang tanan, gikan dito magakarisya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaugdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon, nayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta sa lingkod sa langit. Pagkaroon mo kami ang singkanong nasun sa matalala. Pagkaroon mo kami sa mga salaraman. Siniling na pagkakabaw na mga masasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinoon, wasol sa amin sa kasala. Amen. Magimayak Maria, puno ko sinyas, Ginoo yarak sinyo. Pinadayo ka labi sa babae na tala, pinadayo mo ng buna si Musa ng Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, higang po mo kami makasasala. Yan sa oras sa amon ng kamatay. Amen. Magimayak Maria, puno ko sinyas, Ginoo yarak sinyo. Pinadayo ka labi sa babae na tala, pinadayo mo ng buna si Musa ng Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, higang po mo kami makasasala. Yan sa oras sa amon ng kamatay. Amen. Magimayak Maria, puno ko sinyas, Ginoo yarak sinyo. Pinadayo ka labi sa babae na tala, pinadayo mo ng buna si Musa ng Jesus. Santa Maria, Iloy San Diyos, higang po mo kami makasasala. Yan sa oras sa amon ng kamatay. Amen. Maya sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sumuot sa ginsuguran, karong sa yapon, sa tuwid, sa mga kataylan, tanan kamay pa. Aton pamalandungon ang lima ka misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sang kalipay, among pagtunda ni San Gabriel sa kay Maria Santissima. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, agpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa amay, sa anak, kagsa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kagsa gihapon, kagsa mga tuig, sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidiyato, may dako, ang kinahanglan sa imo kaluoy. Labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Ay kaduha nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Maria Santissima sa iya pariente nga si Santa Isabel. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imungalan, umabot sa amon ang imuginharian, matuman ang imupagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanon namon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kadili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, aginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kagsa oras sang amo ni kamatay. Amen.
Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya samay sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labing nagigiyato may dako nga kinahanglan sang imo kaluoy. Labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ay katatlo nga misteryo sang kalipay, ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kadili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami ng mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labing nagbiyato, may dako, makinahanglan sa imo kaluoy. Labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Ay kapat ni misteryo sang kalipay, ang paghalad ni Maria Santissima kag ni San Jose kay Jesus sa templo. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imungalan, umabot sa amon ang imuginharian, matuman ang imupagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo.
inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labing nagbiyato may dako ang pinahanglan sa imo kaluoy. Labing putli nga kasing-kasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ang ikalima ang misteryo sang kalipay, ang pagkadula kapagkakita kay Jesus sa templo. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imungalan, umabot sa amon ang imuginharian, matuman ang imupagbuot diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala,
niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag inadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag inadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang ginuuyara sa imo. Inadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag inadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig, sa mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labing nagigiyato may dako ang kinahanglan sang imo kaluoy. Labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Maghimaya balaan nga reyna, Iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami sa imo, nga nagabako, kag nagapanangis sa sinindutan nga luhaan. Gani, mag-alam po namon, ilingig mo sa amon yan ang imo mga mata nga maluloyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga sang balaan nga tiyan mo. O maluloyon, o mainuklogon, o matamis, Birhen nga Maria. Iloy nga santos ang Dios, igampo mo kami. Agud mangintakos kami sa mga pinanakda ni Jesucristo. Mga muyo kita. O Dios, kaginuwas man kami sa imong bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kapagkabanhaw, nagaampo kung nagapangamuyo kami sa imo, na nagapamalandong sa mga misteryo, sang santos na rosaryo, sang balaan nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kamadangat namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.